Sa good vibes, sa kamahal sa mga balaklon karon, isa ka fast food chain ang naga-offer sang discounted nga price sa ilang mga pagkaon kung ikaw ang maga-order pinaagi sa ilang app sa imo nga mobile phone. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. 50 pesos nga double cheeseburger. 1-piece chicken McDo meal with fries nga halin sa 209 pesos, 109 pesos na lang. Chicken fillet a la king nga 192 pesos, subong 99 pesos na lang. 1 crispy chicken fillet with french fries and soft drinks nga 186 pesos, 99 pesos man. Kag 1-piece mushroom pepper steak with fries and soft drinks ka 179 pesos, 99 pesos man. Tuman kadako nga discount sa subong nga panahon nga kamahal sang balaklon. Ini ang posible kung mag-download ka sa McDo nga app sa imo mobile phone kag dira maghimo sang imo nga orders. Ini ang ginlunsar sa Bacolod City kaina sang aga sa mismo pinakauna nga branch sa McDonald's sa Bacolod City. Ang McDo sa 6th Street, bangod parte na sang history sang fast food chain ang ini nga branch naging tukod sang 1991. Diri man ginanunsyo kaina ang dalago nga diskwento sa pila ka mga meals bag-o lang natapos renovate ang ini nga branch. Kag para mahibaluan sa tanan nga taga Bacolod ang McDonald's app crave and claim deal, ginimbitar ang media, vloggers, influencers kag vloggers para i-share sa ilang mga followers ang maayo nga balita. Ginpahamtang sa mga landmarks sa Bacolod ang QR code para sa McDo nga app halin sa Bacolod City Government Center, sa Bacolod Public Plaza, sa Nergos Museum, kag sa Provincial Capital. Para ipabalo sa tanan nga ari man sa Bacolod ang McDonald's app Crave and Claim Deal. Mas barato nga presyo sa meals kung mag-order pinagi sa ilang app. Takes over!